Ilonggo Cops on Air. Programa sang Iloilo Police Provincial Office nga nagadulong sa inyo sa mga balita at impormasyon tuhoy sa proyekto, inisyatibo kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Cops sa pagmintenar sang kalinong kag katawhayan sa probinsya. Ilonggo Cops on Air. Ilonggo Cops on Air. Maayong adlaw mga kasimanwa. Bantayin ninyo kada Martes alas 10:30 tubtob alas 11 sang aga ang aton programa Ilonggo Cops on Air nga magadulong sang balita, informasyon kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Cops diri sa Radyo Ugyon 106.7 FM. Madamo gid niyo salamat. Maayong Mayadayad gid nga ga Santa Barbara. Welcome na sa aton nga programa Ilonggo Cops on Air. Diri sa Radyo Ugyon DYIS 106.7 FM. Welcome na sa ikanapulo naton nga episode diri sa aton nga programa. Pitsa 29 kita karon sa bulan sa Agosto tuig 2023. Sagid ka mula noon nga aga sa aton tanan-tanan. Kaupo ninyo sa Subo nga aga ang inyo mga Ilonggo Cops. Ako si Police Corporal Erin Magarso. Mayong aga probinsya sang Iloilo, mayong aga mga kaugyon, mayong aga sa tanan naton sini nga tagpalamati sang Ilonggo Cops on Air. Ako naman ang inyong tagbalita, Police Major Rolando Aranyo. Makaupod naman ninyo kami subong adlaw sa sulod sang isa ka oras. Isagid ko man namin nga aga sa aton tanan-tanan. Sa ngalan sa aton Provincial Director Police Colonel Ronaldo Palomo, kita magadulong sa mga balita impormasyon gikan diri sa probinsya sang Iloilo. Welcome na sa ika-10th episode sang Ilonggo Cops on Air diri sa Radyo Ugyon. Despite sang maulanon sini nga tiyempo ang inyong mga Ilonggo Cops, ang padayon nga nagaserbisyo sa inyo sa kabukusan nga probinsya sang Iloilo. Good morning gid sa aton Provincial Director Police Colonel Ronaldo Palomo. Subong man kay Mama Mrs. Lynn Grace Galas Palomo, ang aton sining Officers Ladies Club Advisor. Subong man sa aton sining mga provincial staff. Kada siyempre no aton nga Deputy Provincial Director for Administration, Police Lieutenant Colonel Romar B. Firhil. Kasubong man si Police Lieutenant Colonel Benjo Clarete, ang aton sining Deputy Provincial Director for Operation. Kaya ginatabihan man naton partner, no, ang aton nga Regional Director sa Police Regional Office 6, si Police Brigadier Sidney N. Villaflor. Upod ang aton nga mga command group, si Police Brigadier General Archibald Macala, ang aton sininga Deputy Regional Director for Administration, kag si Police Colonel Joris A. Cantoria, ang aton nga Deputy Regional Director for Operation. Upod man ang aton sininga Chief Regional Staff, si Police Colonel Alexander Mariano. Yes, isagid ko man namin nga aga sa aton tanan-tanan. By the way, no, thank you so much sa inyo padayon ng suporta sa Ilonggo Cops on Air. Taruman sa aton sining official Facebook page ang Iloilo Police Provincial Office Kama Pro 6. Subong man dari sa official page ang Santa Barbara Ugyon page. Kag sa tanan naton sining mga official Facebook pages, naga-cross live gid sa aton sining programa. Kag partner, ginatamyaw man naton sa medayad gid nga aga ang aton sini nga mga partner, no, ang aton nga mga upod from the Commission on Election, of course headed sa aton sini nga Regional Director si Attorney Ausan, kag ang aton nga mga partner from the Armed Forces of the Philippines and Philippine Coast Guard, kag sa tanan nga mga partner naton upod naton sa uniform service from the BJMP and the BAP. Yes. Kag speaking of election, no, isa sa mga topiko naton sa subungaga ang calendar of activities, no, sa sining palaboto naton sining Barangay and Sangguniang Kabataan Election 2023 sa October 30.
Isa man sa mga topic na pagka-discuss nato no nga mga ginahikot no or mga ginhikot sang inyo sining or mga activities sang inyong mga locaps no sang tanikdan sining simana. Kaga siyempre no pag mayara kita karot yun po no mayara pagkit kita nga pagka i-discussin nato ang aton sining intensified campaign against illegal drugs. Which is nga madabon na mo man ang aton sining accomplishments ang talikdan sining mga inadlaw. Kay no partner kay ang mga previous naton diri nga man nagkaladakan do medyo ano no kay magpalamilya hindi magliwan. No may ara nga magutod kag may ara nga magamay nga nagkaladakpan tungod sa pagbaligya sang illegal nga droga. Yes. Kagaton man sini karon nga pag-istoryahan man ang mga scheduled activities pagid no mga future nga mga engagement sang inyong mga locaps diri sa probinsya sang Iloilo. Kaga pwede ka mo ka-participate no sa aton sini nga discussion sa subong aga. Pinagi sa pag-comment no sang inyo dira nga mga ano dira sa aton sini nga comment section no. Pwede ka mo diri ka pasa sang inyo or ka chat sang inyo sa nga comments agon nga mag-participate sa aton sini nga mga issues nga ginatakol. Kag subong man no, pwede man kamo ka shout out dira sang inyo sini nga mga kakilala dira no. Kag kung may mga greetings kamo dira sa mga celebration, libaw sa mga birthday dira pwede nyo gid nga comment diri sa aton sini nga comment section. Kag speaking partner sang greetings sa birthday no ginatamyaw gid naton sang 52nd birthday ang aton dira nga atyan si Engineer Benji Bastian sang BMB Game Farm. Yes, good morning gino sa tanan man naton sa mga avid fan no, sa mga viewers naton. Kay Mama Rose Blaser no kasubong man sa kay Sir Jelvin Saldevilla. Kag nakasubaybay gid sa aton sa mga Facebook page no. Thank you so much gid kag good morning gid sa inyo tanan-tanan. Kag shout out man partner no sa tanan-tanan naton nga mga unit commanders kag sa aton tanan nga mga kopdanan nga subong tiga bira-bira na kita ka kandak sang aton sining mga COMELEC checkpoints kag iban pagid naton nga mga security preparation in line sini sa palabuton sini nga barangay and SK election. Yes. Which is nga umpisa na kita na sir no sang Lunes or kahapon nga adlaw sang Kasanagon. Ang aton sini nga synchronized COMELEC and PNP checkpoints diri sa Bugos nga probinsya sang Iloilo. Yes, matudi na partner no. Kahapon sang tungang gabi sang July or August 28 no, umpisa kita sang aton sini nga COMELEC checkpoints kag upod naton diri ang aton sini nga mga partner from the Armed Forces of the Philippines no kag iban pagid nato mga force multiplier nato nag-join man. No kag of course ang aton gid nga mga election officers ang aton nga mga upod from the Commission on Election. Which is nga biskan na Kasanagon sir no nga gainulan sa gihapon no kay nakapugong no ang ulan no sa sining giniwat naton sining nga synchronized COMELEC and PNP checkpoints sa kabugusan nga probinsya sang Iloilo. Yes, no, that is only show partner kung do ano ka committed ang aton sini nga mga kapulisan o ang aton yung mga partners from the AP and COMELEC nga pasiguruhon gid naton nga mangin malinong kag matawhay ang aton sini nga palabuton sini nga barangay and SK election. Kita mo bisan malayan ang chimpo ang aton sini nga mga kapulisan ara gid sa tunga sang dalan para nga mag-conduct sang checkpoints naton. Yes, no kag expect na sa aton sining mapumulyo no sa mga simanwa naton diri sa Bugos nga probinsya sang Iloilo no nga sa isa ka adlaw hindi magdubo ina no sa duwa ka checkpoint ang pagiwaton sang inyong mga locaps sa inyo tagsa-tagsa dira ka mga lugar no. Which is una pa lang sir no kanami ka positibo sa reaksyon sa aton sining nga komunidad no nga yes. Despite sang maulanon sining nga chimpo ang aton sining mga kapulisan no diri sa probinsya ang naga-ubra gid sang ila sining obligasyon ilabi na gid ning checkpoint no god nga mapatuman naton nga malinong kag mataway ning palabuton naton nga eleksyon sa Oktubre. Kag of course no, speaking sinisang checkpoints kinapangabay gid naton ang aton sini nga mga pumuluyo aton yung mga motorista particularly no nga every time gani nga maagi kita sa aton sini nga COMELEC checkpoint so dapat mangin cooperative kita mag-participate kita no ang simple sini nga pag-yield no pagdulog naton kag pag bukas naton sa aton sina nga mga windshield dira no kag i-allow naton ang aton sini nga mga kapulisan to kanda kag ginatawag naton nga visual search kung isay na kamayo na gid nga indikasyon nga naga-cooperar kita. And of course no sa side naman naton sa PNP during the conduct ng checkpoint so dapat
sundon gid sa aton man nga mga kapdanan ang mga policy, mga procedures ng mga SOP naton during the conduct of the COMELEC checkpoint, like during the night, no, kung ang aton nga pagkandak sa checkpoints is gabi, dapat ara gid kita nga magbutang sa aton sini nga mga checkpoints sa well lighted area. Yes. So dapat naka-complete uniform or proper uniform. Yes. Then may ara kita nga mga flashlight, no? And of course, no, dapat ara gid ang windshield sa ang signages naton. Sa signages naton dapat klaro ang aton dira nga nakabutang, no? Tapos ang ngalan kag contact number sa team leader o kun unit commander kag sa aton dira nga election officer, no? Dapat klaro ina. At the same time, so limited gid, no? Sa visual search lang gid ang aton dira, partner. Unless kung ang aton dira nga mga kauturan, aton mga motorista is mag-voluntary sila nga mag-open. At sa ato nga side is hindi kita pwede nga makapangbukas dira, no? Even ang trunks ang salakyan hindi kita pwede mag bukas, no? But of course, kay sense nga during this period, umpisa naman ang aton nga COMELEC gun ban. So dapat, no, sa tanan naton yung mga gun holder, may mga armas dira, ano, dapat ibili naton. So kay even ang aton sini nga permit to carry, ang aton PTC is suspended. Yes. Starting kahapon, no, August 28 until November 29. No? Meaning ang bilog nga period sa aton nga is election period naton. Election period naton is suspended ang aton sini nga mga PTC. Kag of course, no, tandaan gid naton hindi lang gid na di armas ang ginabawal naton kundi pati ang mga deadly weapon, no? So, mga bladed weapon nila, sir, no? Yes, no? Ginabawal gid na, partner, nga pagdalon kag tandaan naton nga ang penalty diri, no? Una is kung ma-found guilty ka diri kag ang masentensya ni kawang impossible penalty is naga-range ni sa, no, not less than 1 year kag yes, oo, kag not more than 6 years ang kinalain na di partner kay di ang mga masintensyan diri, ang ma-penalize diri in violation sini sa aton sining COMELEC gun ban is hindi ka maka-avail sang ginatawag sining probation. So meaning kung hindi ka ka-avail sang probation nga ginatawag, even nga butang naton isa ka tuig, dua ka tuig, tatlo ka tuig, or anong ka tuig ang imong penalty, hindi ka pwede maka-apply probation, meaning serbisyuan mo gid ini sa sulod sa prisuhan. No, mo gid na. At the same time may iban pagid diri nga mga penalty. No, like ang disqualification ay perpetual disqualification ka sa pagboto. At the same time perpetual disqualification para nga mag-hold ka sang ini public office. So amo nang mga ano gid naton, tandaan gid naton. So mo na dapat no sa aton sa mga pumuluyo man, no, kag speaking sa checkpoint nato, no, sa mga motorista nato, no, ginayogin naton nga ang ining, no, nga ginaobra sa inyong mga lookups is para sa katawhayan, no, sa aton sini nga komunidad, no. So voluntary na lang kung may mga checkpoint is abide na lang kita, hindi na kita dira magpalagas-tagas pa or kung wala man lang kamo ginatago dira nga lain. So cooperate na lang gid, no. Kaga subong man sa aton sini nga mga pumuluyo man, no, nga tandaan nato, no, nga during election period kumbaga kung may ara ka mga violation dira sa pagdala sa mga armas dira or bladed weapon, no, so hindi na nato likaw kung pwede man lang likawanin nato na kay budlay, no, kaso, no, kay punishment pa lang daan tinuig pa yan mapriso kaya, no, kag wala sang ano dali ako mga sir wala sila sang piyansa, sir, no, so serbisyuhan nyo gini na, so dapat ano na lang kung pwede man lang, no, sundo na lang naton kung anong layin naton, no, kay ini ginahimo man naton ini tanan-tanan para sa mangin malinong kag matawhay, no, aton sining eleksyon sa sining October 30. Yes, that is correct, partner, no. In fact, even ang mga foreigner once ka madakpan diri, hindi sila exempted. No? After ka maserbisyuhan nilang ila diri nga penalty, meaning mapriso sila, so i-deport kid dinhi subun sa din sila nga nasyon na bilong. Gidina. Kag for those nga may mga once ka ano ka diri penalize ka diri, meaning masintensya ikaw, hindi ka naman ka-avail gani nga magikuha pa sa mga license firearm. So meaning may perpetual disqualification to possess firearm. Kaga sa speaking of aton sini nga calendar of activities, siyempre nagsugod na, no, sa legal sini nga adlaw August 28, no, ang aton sini nga election period kag ang gun ban hasta sa November 29, no. Kag subungan ang nakumpisa naman, sir, kadungan man sina ang pag-umpisa sa filing of certificate
Certificate of Candidacy, no? O kung COC. Nga which is nga salamat kita, no, sir, dire sa probinsya sang Iloilo, hindi masyadong indagsa ng mga kabanwanan naton compare sa iban sini nga mga lugar like sa city, no? Kami medyo nagdinaguso kag simplesyo. So, partner, naglibot ako sa mga pipila ka mga Comelec offices naton despite nga malain ang chimpog ang tao. No, diri lang sa Santa Barbara, grabe kapon nila ang pila sa mga tao na doon. So wala makapugong ang malain sini nga chimpo para nga kanto ang atong sini nga mga pumuluyo nga nag-aspire no nga magpapili for this coming barangay and SK election. Yes. So nagapakita gid dinhi nga aton nga tao siguro dalaman sang medyo madugay-dugay sini nga panahon nga mga almost 5 years. Why kita maka-election sa barangay kag sa SK. So damo ang mga nag-interest ng mga kauturan naton nga padalagan, magpadalagan. No, of course ang ginapanugyan gid nato na dapat no mangin sports lang kita, hindi kita magpadala-dala sa emotion naton. Likawan naton maginabyanay ka mga issue nga hindi maayo, no? Sakit nga mga balanon, nga mga issues. Kung isa bala maka-trigger ini kapag wala na pag-insin nila kag maabot sa punto nga ilinaway kita dira. Tandaan ta, no, kita tanan-tanan dira magkasimaryo gyapon, palamilya gyapon, hindi kita maginiwan. Ang election isa lang niya ka adlaw, no. Kag of course, no, dapat respetuhon gid naton kung sino ang nagdaog sini ang ginpili sang aton sini mayoriya nga mga kasimanwa or kasimaryo dira mga pamilya naton. No, kay ang election is ano lang na yan, isa lang na siya kadlaw. No, kag of course dapat buruligan naton after matapos naman ang mag-election naman kita sa sunod, then try ka uli kung why ka ginpalad sa subong nga election. No, kag ang importante kinada magpakita kita nga mangin maayo kita nga modelo sa aton sini nga mga kasimaryo dira. No, kag of course sa mga aton man dira nga mga manugboto, so panahon na ini nga magpili kita sa mga maayo nga mga barangay officials naton, SK officials naton, no, pilion naton ang mga qualified, ang mga maayo. Hindi kung mga sila popular dira sa aton barangay, no, sila isa lang kita kapilido parinti naton. Even nga nakita naton nga do hindi man gid ini bagay sa position, pilion naton. Of course, no, panahon na nga mangin professional kita, mature kita nga magpili sa aton sini nga mga opisyales, no. Kay of course sila niya magadala sang rinda sa aton nga barangay pang gobyerno dira for the no siguro tay subong according sa information naton do 2 years sini nga maga-serve ang magadaog sa sini nga barangay and SK election. Kaga simplesyo siguro sir, no, sa mga una pa lang adlaw sang pag-file sang candidacy, no, sang kapon nga adlaw is simple shows nga damo ang gusto nga magbulig, no, or mag-render sang ila sining serbisyo sa ila sining barangay, no. So muna dapat, no, sa nambalin ni sir nga mangin modelo kita, no, sa una pa lang is magin ano kita da sa barangay naton. Kasi siyempre kung gusto nyo gid magserbisyo, ipakita naton, no, muna blano nga digdaguso kita mag-filing sang certificate of candidacy naton. Pero kung ara nang isang tapos ang eleksyon, basi ko hindi na wala makita ang iba, no. So dapat sa mga pumuluyo naton na mangin ano kita, meticulous kita or mangin sigurista kita, no, sa pagpili sa aton ng mga kandidato. Dapat yan. Mabusisi kita sa pagpili. Kaya they, of course, again, they will serve ang mga daog din mapilian nila for not less than 2 years. Probably basi mag-extend na naman. So although nga may ara nga mga pronouncement, ang sining batch ang mga mapilian diri nga SK and barangay will serve for 2 years. 2 years only ko. Pero basi mag-extend na naman, no? Yes, okay, hindi nato isa mapagtanang, no, may mga extension. But nevertheless, dapat ang pilyong ginato niya maayo, qualified. No? Kag man guro nila sir, no, sa sining kapin pa nagagi ang COVID, mabala nyo naman siguro kung sinong sincero gidra, kung basi kung nagpapili paliwat, makita nyo naman dira sa kung sinong sincero nga naga ulikid gid, no, sa aton sining mga dira sa aton nga komunidad, sa mga barangay naton. Kag mabala nyo naman dira kung mga saluayon dira nga mga barangay official, hindi nyo naton pag ibalik liwat sa ilang pwesto nung kita mas manami gani kung try naman naton ang mga bago naman bla nga may mga mayong may mga background, no. So muna mangina ano kita ay din sila nga pinamilya nga kung mo parente mo botohon mo na dayon, no. So no. So dapat piliyon ginaton kung ang mangila sini nga mga background, ang ila sini nga background sa papanerbisyo ang muna pinaka-importante, no, iba na nga nagapili lang kay kumo parente. So hindi na yan basihan, no. Isa lang muna sa mga dapat naton nga lantawon, no, nga hinimuan
ang background kag may sincero pagid kag pamatian man naton ang ilang nga mga tagsa-tagsa ka mga plataporma. Yes, no, kag of course, no, dugang para may baluan sa aton sini nga mga kauturan nga gusto magpapili sa sini nga election, no, dapat ilikawan naton ang mga premature campaigning kay Yes. may mga guidelines ang aton sini nga Commission on Election nga for those nga madakpan or report or ano ini, no, mapapatutan nga violate ikaw sang aton sini nga guidelines, especially sa premature campaigning. This will be a ground para nga ma-disqualify ikaw. So even nga tapos na election, no, nagdaog ikaw, grande ka nagdaog ikaw, then napamatud-an ka karon sa aton sini nga COMELEC nga nag-violate ikaw sa premature campaigning, pwede ikaw makakasa Pwesto. imo sini nga pwesto. So dapat sundo naton, no, ang mga prosedimento, mga guidelines, policy, no, para nga makasunod kita kung ano bala ang mga dapat buhaton sang isa ka kandidato. Kag of course sulaton naton ang gusto sini nga campaign period which mga maga-start ini, no, nga aton sini nga campaign period on October 19 October 19 to pa. October 28. Tandaan no? nyo na. Kag of course ang aton gid diri nga ano man during the before the election, tanda naton mo may ara kita nga mga liquor ban nga ginapatuman. Yes. So dapat, no, sundon gid naton kay hindi man kita gusto, that is why nga nagaano gid kita di partner, no, ginatuduan gid naton ini nga inform or Dissemination naton. gina-enhance gid naton ang aton diri nga mga efforts kay hindi kita gusto ng inyo sini nga kapulisan, ng inyo sini nga mga Ilonggo Cops. Hindi kami gusto nga mahulaan kamo diri, no, kay di again simple lang ini kung isipo naton, but kung madakpan ikaw diri, makabiolate ikaw sa mga ini sini nga mga prohibition under sa aton sini nga Commission on Election, then for sure gid mahulaan ja gid at the same time amo man ang imo sini nga pamilya. Yes, no. So tandaan na nato, no, ang aton sini nga campaigning is prohibited or ginabawal pang pagkampanya na umpisa. Premature campaigning. Premature campaigning sa umpisa sa September 3, no, hasta sa October 18. So dapat wala pa kampanyanay, no. After sa filing sa certificate of candidacy, and then ang kampanya lang gid is 10 days lang gid, no. October 19 to 28 lang. Partner ka ba ato ni sa aton sini nga mga kandidato, dapat kadto kita sa aton sini nga mga election officers. Maayo kita dito sa advice sa ila kung ano ba lang mga dapat buhaton para nga makasunod kita sa mga reglamento, no, sa aton sini nga Commission on Election kag malikawan naton nga maka-violate kita. Kaga siyempre sa desperasang eleksyon, tandaan naton liwat, no, ang aton sining liquor ban, no. October 29 to 30, no, desperasang eleksyon hasta sa election day, no. So bawal dira nga maghinubog ka mo dira kay another kaso na naman once nga may madakpan ka mo dira nga gahinubog mo desperasang eleksyon kag sa adlaw mismo sang eleksyon. Kag ang pinaka-importante nga dapat gid naton tandaan diri, no, ang vote buying. So ang vote buying strictly prohibited, no, hindi gid niya pwede nga gamito naton nga medium para nga magdakog lang kita sa pagpinili. Tandaan naton kadako ka mga penalty, no, ang sanction sa vote buying. No? So dapat likawan naton ina. Kag sa aton man sini nga mga pumuluyo kung may mga nahibaluan kamo dira nga mga may ara sa mga kandidato nga mga pamakalbuto. Pamakalbuto, no, i-report gid naton sa aton sini nga COMELEC, i-report naton sa aton dira nga mga police station, no, kapulisan naton para nga matap na ini. Kag of course, no, sa mga kandidato naton, so dapat mag-ugyon kita diri, no, likawan naton ning mga vote buying mga bagay kay it will not bring good sa aton sini nga panghimanwa. Kay lantawan nyo ba lang aton subong sistema kay kung itolerar naton ini karon mabalik man gyapon ini sa performance sa aton sini nga mga magdaog nga mga kandidato. Kag hindi lang limited ang vote buying sa cash mismo, no, pati online, no, bawal ina. Yes, pati material na bagay, no, hindi lang ini cash, no, ang magambal kita nga vote buying, material nga bagay, no, pangatag-atag pwede ina according sa aton sini nga Commission on Election pag-constitute yung ginatawag naton nga vote buying. So may ara basi nga magpanagtag sa inyo dara tinapay
nga may sticker dira nga nabutang ang ngalan niya. So pwede gid magamit nga ebidensya no nga as vote buying. Kag tapos may ara makibot masika mo mag-send sa inyo nga mga online remittance dira like mga GCash nyo. So another form vote buying ina no. So hindi lang limitado sa cash nga ginahatag sa inyo no. So dapat ano lang naton mangin fair lang dapat kita no. Kag isa pa gid nga na-emphasize naton nga ang inyo nga Milo Caps no hindi gid gusto sa sining may mga karasan bala no or harassment nga ang iban dira no nga ginaharas iban gani supporters lang ginaharas ang piyak nga mga partido man no. So dapat likawanin naton no kaya to alos mga barangay naton is mga parintihanay malang kita. So dapat hindi nato paglipatan nga parintihanay kita kay isa kadlaw eleksyon ay isa lang kadlaw ang eleksyon ang pagparintihanay naton is lifetime ina naton no nga liwat-liwat gid naton ini nga ginamay no. Dapat respetuhanay kita. Respetuhon naton ang desisyon ang pananaw sa aton sini nga mga kasimaryo mga aton nga mga constituent no hindi nga dalo naton niya sa personay o ano dira nga mga pamaagi para lang gid niya makumbinsi or actually hindi mo gani makumbinsi kundi napilitan na lang no kung gamitan mo sa violence. But of course tandaan naton no ang violente nga pamaagi may mga sanction ina no pwede gid kita dira kasuhan no kay karon ko mag-resort pag hindi na sa mas dako sini nga problema so problema naton ina tanan-tanan dira sa barangay o ang aton pamilya ang worst kana di balaan nga mo ginating ginagusto ko bala nga i-emphasize kid sa aton nga mga pumuluyo kay whatever ini nga mga conflict nga matuga naton sa sini nga election chances are panublion ini sa aton sini nga kabataan nga next generation you can imagine nga tungod sa mo lang ni nga election magubang inyo daya nga pagpinamilyahan pag pinamdanay nyo da kamo nga magkasilingan nag-ilinaway kamo da tungod lang sa election ano nga moral ascendancy ano nga mga moral lesson ang matadlo naton sa mga kabataan sa mga young generation tuparyo lang da karon nga kita man mismo kita man ang tudlo sila nga wala na sang lugar ang kalinong o pagpasinsanay respetuanay diri sa babaw sang kalibutan no kay kita mismo amo nang ginpakita naton sa ila but kung kita tanan-tanan magpakita sang respeto pag-insindihanay no ang election lang no let the people decide kung anong gusto nila so hindi naton ini pwede nga dalo naton sa aton emotion personal naton or whatever sini nga mga reaction naton nga negatibo nga aton nga ituga diretso hindi discouraging naton ang tanan. Kagi mo naton nga eleksyon ay nga reunion naton nga magpamilya no kaya despite sa makasako naton election day no actually no nakita ko na ini nga mga scenarios para sa mga previous election no nga kanami nga lang taon nga during election dara na maglitanay mga magpamilya no kay siyempre isa man lang kadlaw na no da iban layo ay pa or iban sa diin mga lugar na galin nagapapululi during election no so kanami nang senaryo no compare sa mag kamo dara nga iban kung mag during election way nagabugnanay so hindi naman nami no so mo naton nga reunion kag gathering ina kag naton no pagtilipon no during sa election day hindi nga sila nga maghinaras kamo dira kag kung may mga harassment kin man dira no hindi ka mo magdoduwa no contact lang gid sa aton sini nga mga hotline numbers sa tagsa-tagsa naton sini ka mga banwa no kag makitaan man nila or makitaan nyo man ina sa aton sini nga mga official Facebook pages sa mga tagsa-tagsa naton sini ka mga banwa ilabi na gid no kung diri sa banwa sa Santa Barbara halimbawa is makita nyo man dira sa aton sini nga Santa Barbara Municipal Police Station nga Facebook page. By the way, speaking of Santa Barbara Municipal Police Station, tamyaw gid naton dira no ang Chief of Police ang Santa Barbara si Police Major Ray Pabalan yes, good morning sir katapo sang Santa Barbara Municipal Police Station shout out lang dira sa tanan-tanan naton yung mga upod yes no kag good morning man no sa aton sini nga mga vendors dira no sa Santa Barbara Public Market kay subong market day despite nga naga ulan-ulan pero padayon man gyapon ang aton sini nga tinda no so sa aton sini nga mga vendors dira good morning sa inyo tanan-tanan dira kay I guess no nga mabatian kita dira sa Santa Barbara Public Market. Okay, shout out lang no sa tanan naton dira nga mga market vendors. Upod man of course no ang mga manubakal dira no. So mayong aga lang sa tanan-tanan. Kag sa tanan nga malabutan mabatian sa aton sining programa sa sining adlaw no ang Ilonggo Caps on Air sa akon dira nga mga kasimanwa sa banwa sang Anilaw no shout out lang sa tanan and of course no amo man sa banwa sang Dingli. By the way no ginapahibalo ko gid dali partner sa amon sini nga mga himata no sa mga Dayot Daras clan nga ang akon tiyo no ang utod sa akon nga Iloy si
Nonoy Josing, Daras Dayot, unoy nagtaliwan ini sang nagligad sining simana kagang iyang lubong do naka-schedule yata sa September 9. So sa tanan-tanan nga wala pagid makabalo dira no, ginapalabot na lang naton ang impormasyon. Kag of course no, nagapalabot kita sa akon dira nga tiya, sa akon mga pakaisahan no, sa kabataan sa akon nga tiyo ni Nonoy Josing ang akon sini nga simpatiya kag ang condolences no sa pagtaluan. So nagaupod gid ako sa kasubok nga ginabatsyag sang amon sini nga mga pakaisahan dira. And of course sa bilog nga pamilya dayot kag Daras. Yes, on behalf of the Ilonggo Caps on Air team, sir, no, my condolences man sa pamilya nimo, sir, kag sa bereaved family no sang imo sining tiyoon. So by the way, no, good morning gid sa kay Ma'am Matet sa Cambronero Hidoki, no. Good morning watching from Leon. Thank you so much gid kay Ma'am Matets. Kag subong man ang igbara sa PCR, no, igbara sa PNP PCR, nagalantaw man sa subong aga. Kag kay si kay Buddy dira no nga nabaan, no. Good morning man dira. Kag nagalantaw gid sa subong aga. Kay subong man kay Sir Randy Fernandez, good morning gid. Kag subong man kay Lala ni Goro ni Sir. Si kay Ma'am no, kay Mama Maria Celeste Sumbiara, no, good morning dira sa imo Ma'am. Nag-duty si Ma'am subong Sir? Duty man gyapon biskan kabaha sir no. Okay. May class suspension. Sa city, no, so suspended ang mga classes kalabanan, no. Sa aton dira nga mga ginikanan, no, kag mga estudyante naton, i-enjoy naton ang adlaw ngayon no, nga mag prepare no para sa palaboton niyo naman sini nga pagbukas sa klase, no. So probably basi buwas, no, magatiriterha na magabalik naman ang klase or within or sa soon, no. So kay mga kabataan naman excited nga magbalik sa ila sini nga tagsa-tagsa ka mga eskwelahan. Kag ginatabyaw man naton partner no, sa medaya din nga aga aton sini nga mga partner no, aton sini nga mga force multipliers no, nagkalain-lain ini nga mga organization. I know nga kadamo gid subong sa mga force multiplier naton nga nagaupod gid no, naga-augment sa aton sini nga mga kapulisan para sa pagkandak sinisang Comelec checkpoints no, ang aton nga mga grupo dira sa Pabia no, pero may gid ini ka pamati sila no, nga aton dira nga Pabia Peacekeeping Force ang ginakatapuan ini sa nagkalain-lain sini nga mga force multipliers organization like ang aton nga United Kabalikat Civicom, Yes. ang aton dira nga Guardians Brotherhood Incorporated no, ang Philippine Reform Brotherhood Incorporated, ang Sambayanan Defense Force no, ang Yoki Paco, kag iban pa dira nga mga organization naton, kag iban pa nga mga force multipliers naton nga nagapadayon gid nga nagabulig sa aton sini nga mga kapulisan. So mayong aga gid sa tanan-tanan kag madamo gid nga salamat in behalf of our provincial director no, kay Police Colonel Ronaldo P. Palomo. Kami nagapasalamat gid sa inyo sini nga spirit of voluntarism para nga makabulig kita nga mapabilin nga malinong kag matawhay ang aton sini nga probinsya. Yes, no, so lauman sang inyong mga Ilonggo Caps, no, or lauman ninyo man ang pagrender no sang tampan nga serbisyo sang inyong mga kapulisan diri sa probinsya sang Iloilo no, kag buligan naton tanan-tanan no, nga matigayon nga malinong kag matawhay kag siyempre no fair and peaceful nga eleksyon sa sining October 30, 2023. By the way partner no, may nagapangayo diri sang bulig sa Banwasang Uton. Kay do ang ila kuno dito nga lugar is do kada sigid nga magsaka ang tubig. No, so kapangayot ani sila dira no, aga na panawagan ginaton dira nga aton dira nga MDRRMO sa Banwasang Uton mo man ang aton dira nga Uton Municipal Police Station. No, ang mga Boteros family dira sa may sitio Kunalom, San Antonio Uton no, according di sa aton nga no is nagataas daw ang tubig dito kag may pasyente kuno sila sa sulod nga balay, so gapangayo gid sila dito sang bulig para nga ma-rescue sila. So madamo gid nga salamat kili sa nagpalabot diri sang impormasyon sa aton. Yes, no, so thank you so much gid no, kag by the way no, sa aton sing mapumuloy no sa subong no, kay nagapadayon pang ulan kag iba nagataas na naman ang tubig kag may araman na di ba iba no nga nagamata-mata man subside, pero extra gid kita nga paghalong no. Yes, aligmat gid kita kay kadamo gid subong sa mga areas nga flooded. Kag no, halin pa kahapon nga grabe ang bubo sa mabaskog nga ulan. So kinahanglan gid kita no, kag according sa aton information nga nabaton dugin suspend sang Philippine Coast Guard ang paglayag sa mga ini nga mga ano naton no, mga bangka dito sa ano
sa northern part of Iloilo. Oo. So kay do kalain gid sang Chimpo. Oo. Kag sa tanan-tanan no, especially sa mga flooded area. So kung pwede voluntary evacuate na kita para hindi na kita mabutang sa peligro ang aton sini nga kabukid. Okay, ko budlay na kung rana nagasaka ng tubig, amo pa lang yung pagmatamat nyo. No? So, samtang layo-layo pa, o mabalaan yung medyo malambot na gidang inyo sining panimalay dira. Bakwit na lang nga daan, no? Hindi na magpabulig, magpaano pa dira, no? Ay, kay kabudlay nga daan, kung ang tubig nga daan, dasig lang pag ano sinay. So, delikado, no? So, dapat matamat na lang nga daan, kung balaan yung delikado, kago kung pwede malang, no? Sa ara na kung daan sa evacuation center. At least nga ano na kumodera kay hindi naton matansya na yung after ni Goring no after sa Bagyo Goring nagasulod naman ang isa pagid ka bagyo. Yes, no? Kag, by the way, partner, pasiplatan man naton ang aton sining community outreach program nga ginihiwat dito sa Barangay Braulan, San Enrique sa gintalikdan sining August 25, no? That's Yes. Friday. No? Ano bala dito nagkalatabo, partner? Kag pila bala ang aton dito nga mga recipient sa atong patigayon dito nga outreach program. Yes, no sa sining or sang nagligad sining adlaw no sang Biyernes no August 25 ang Iloilo Police Provincial Office no, sa pagpuna sa aton nga provincial director nagiwat sang isa sini ka reaching out touching lives no nga an engagement for sa aton sining mga komunidad dira sa Barangay Braulan no or dira sa Braulan Elementary School dira sa Barangay Braulan San Enrique Iloilo. Kung sa diin gid pangunahan gid sa aton nga provincial director upod ang mga stakeholders naton no nga damo nag-support sa sining outreach program yara man ang aton sining officers sa Ladies Club sa pagpanguna sa aton sining OLC advisor kay Ma'am Mrs. Lynn Grace Galas Palomo kagang upod man aton sining Provincial Community Affairs Development Unit sa pagpuna ni Sir Police Lieutenant Colonel Jojo Tabalok kag subong man ang aton sining siyempre ng San Enrique MPS sa sining activity dira sa Braulan Elementary School nga nagdulong kita dito sa mga gift packs. Subong man nagata kita sa mga libreng gupit dito. Mga school supplies. Mga school supplies pa gid no nga ginatag sa aton sining mga stakeholders. Kag subong man no pila nagpaninlo pagid ulayo na lang ang ano Brigada Eskwela. Nag-install kita dito sa mga net or insecticide treated net no nga ginatag sa aton sining Department of Health through man kay Congresswoman Janet Garin no gininstalan nato ng mga kwarto dito sa mga ining daw mga net nga ni kumbaga daw mga moskitero ni bilang ginabutan sa mga dingding. Kay gini partner no kay ti subong gaulan-ulan kita isa naman sa mga gina-confront nato nga problema ang pagsaka naman sa kaso sang dengue. Mayo gid ini kay ti may mga ara kita nga mga mosquito nets nga ginpang distribute install sa eskwelanda ko gid nga bulig nga at least no malikaw naton sa peligro sang dengue ang aton sini nga mga estudyante. Yes, no kag 233 ka mga kabataan dito no naka-avail sa aton sini mga school supplies kag subong man 50 ka mga pamilya nung nakabaton sa mga food packs nga gin-donate man no sang San Enrique Local Government Unit kag subong man ang aton sini nga mga municipal advisory group or ano naton mga advisory group naton mag PTD naton and other mga stakeholders pagid no kag siyempre atuman ang aton sini nga mga local government unit ang mga punong punong barangay Darwin Sulas atuman si Sir Mr. Andy Padernilla ang supervisor sang Braulan Elementary School no nga present gid dito kag damo no sa mga nagsuporta sa aton sini nga programa dito sir kag siyempre nagiwat man sang lecture no nga aton sini nga mga Ilonggo Cups dito nga aton nga Women and Children Protection Desk nga mga Ilonggo Cups naton about sa mga anti-violence no against women and their children kag siyempre nung anti-bullying no nga gin-discuss man sa aton sini nga mga Cups kadungan no sa sini nga symposium nga giniwat dira sa Braulan Elementary School dira sa Banwasang San Enrique Iloilo. Yes no ang ato nga mga outreach program isa lamang ina sa mga nagkalain-lain o madamo naton yung mga programa nga gina-implementar diri sa ano no sa probinsya sang Iloilo. No, isa naman dira kabarantayan naman naton ang sunod naman nga batch ang ikatatlo nga batch sa aton sining Project Akos no kun hatagan atensyon ang mga kabataan aton og yunan kag suportahan. Of course kinapasalamatan gid terminaton ang aton nga mga partners no ang aton sining Officers Ladies Club sa pagpanguna man sa aton dira nga presidente no si Doc Senyeres kag of course ang aton gid nga advisor
the brainchild sang Project Akos, no, si Ma'am Lynn Grace Galas Palomo. Kag sa tanan nga mga katapo sinisang Officers Ladies Club. Kag ang Yes. partner man naton from PSWDO, no, diri sa probinsya sang Iloilo, si Ma'am Sara Barayoga, kag of course ang aton gidira nga focal person sang PWD, no, sang PSWDO naton, si Miss Rara Ganson, no, Yes. kag ang aton dira nga WBSU Hospital, no, ara gid, no, si Ma'am Bilen Carrion ang aton dira nga Hospital administrator na, And of course, no, sang nagbigat nag-join sa aton partner ang Life Extension Philippines ni Sir, Mr. Granada, Jonathan Granada. Oo. Kag si ang Robinson's aton gid, ang Place, Robinson's Pavia. Place, oo. Oo. Si Ma'am Dayan Herrera, ang aton dira nga mall manager sa Robinson's Pavia. Kag ang aton sini nga RLS Crescent Vendors Incorporated ni Sir Rami Sotelo. Yes. No, amo gid ining mga ano naton kag ang ano Upod man ang aton ang golden pag-PTD naton, no. advisory group naton. Oo, ara gid ang suporta sa aton sining pag-PTD sa pagpanguna gid sa aton nga chairman, si Reverend Father Ricardo Inigo. yes. No, kag of course ang aton nga Golden Salakot Eagles Club. No, padayon gid naton ini nga naging partner, no, sa aton sini nga ginapatuman nga programa sa Project Akos. Yes, kag soon no ngin partner man naton sir ang Sir Optimist International Philippines, no, or Sir Optimist International Iloilo. Correct. Main kaupo na naton sa Ang sining SII, Oo, no? nga proyekto naton. So, kadamo pa, actually kadamo partner nga mga nagahatag sa isang ila sa nga interest, no, nga magbulig diri sa aton nga mga project, especially sa aton sa nga Project Akos. Yes. Kag no, rest assured sa aton sa nga mga pumuluyo, dugangan pagid ini sa nga inyo sa nga mga Ilonggo Cups, ang mga programa nga para nga makabulig, no, kaya ang inyo nga mga Ilonggo Cups, why lang gid ang amon mission naka-focus sa crime and solution. Yes. Ano naton efforts, no, but of course nagabulig pagid kita nga makabulig kita ma-uplift ang pangabuhi sa aton sini nga mga kauturan, especially ang mga indigents o mga pigado naton nga mga kauturan kay ginatawaan gid gina sang value sang valor sa aton sini nga mga kapulisan, no, although nga hindi man namon kamo mahatagan gid tanan-tanan, but of course, no, with the help sa aton sini nga mga partners sa ibang nga mga maalwano naton nga mga kauturan, so madamo gid kita sa mga buligan gid, no, kag of course ginapangayo lang gid namon ang inyo man nga pagsuporta kag pagsalig sa inyo sini nga kapulisan, no, kag padayon ang ibang pagid naton nga programa like ang aton sini nga babayi bangon program, Yes. no, mga project anak naton kag iban pa nga mga programa naton para sa aton sini nga mga pumuluyo. Ang aton sini nga oras alas 11:05 na sa aga, tadasig lang sang inuras. Yes. Kaga madamo pa mi ara pag kita ang mga topiko pag nga pag-discuss, no, pero aton na balikan, no, sa aton sini nga sa sunod nga episode naton. Antayan na lang nila partner, no, sa aton sini nga Kapi at Balita program tomorrow, no, at 11 to 12 noon. Yes. No, ang aton dira nga segment sa aton nga Kapi at Balita. Yes. Madamong salamat sa inyo sini nga pukupod, no, sa aton nga programa. Padayon lang sa pagbantay, no, sa aton sini nga mga programs pinagi sa aton nga mga Facebook pages. Labi na gid sa Iloilo Police Provincial Office Kama Pro 6. Subong man diri sa Radyo Ugyon or Santa Barbara Ugyon page. Ang aton sini mga programa, no, kada Martes yari kita sa Santa Barbara or Radyo Ugyon. Kag subong man may ara kita nga Kape kag Balita Lunes, Miyerkules, Huwebes kag Biyernes alas 11 tugtob alas 12 sang aga. Kag no, ang mga way nato malapot nga topiko dira na lang nila bantayan sa aton nga mga segment sa Kape at Balita. Yes. Kag of course, no, sa tanan partner nga mga way naton matamyaw sa sini nga adlaw, no, nagapangayo gid kita sang pagpasensya kay medyo ginkapos kita sa aton nga oras. No, but rest assured, no, sa iba natong mga segment bantayan nyo lang kag sundan nyo lang ang aton nga mga programa. Yes. Maraming salamat sa inyong paglantaw sa aton nga programa Ilonggo Cups on Air. Itanay naman kita next week, no, kag by the way no, salamat kita sa opportunity nga ginhatag sang local government unit sang Santa Barbara. No, especially no sa aton diri nga pinangga nga mayor kay Mayor Dennis Superficial. Yes. Kag sa aton diri nga station manager partner, no, Oh, kay Sir Buboy Sukaldito. Sukaldito. No, kag sa tanan nga team sa aton nga Radyo Ugyon nga nagabuligid, nagasuporta gid sa aton nga mga programa, no, diri sa
Ilonggo Cops on Air. Yes. Thank you so much mano kay Mama Zoila Cordero sa aton sininga technical no kay Sir Demilio, Genesis Demilio. Kag subong man sa mga team naton diri no sa Radyo Ogyon. Thank you so much gid. Sa liwat, no, ginatamyaw gid naton ang aton abyan dira si Engineer Benji Bastian, no. Sir, happy birthday. Makakabay pa nga maga-enjoy gid ikaw sa imo sining 52nd birthday. Yes, kag sa tanan nga nagaiwas ang ilang nga birthday sa subong adlaw, happy birthday gid sa inyo tanan-tanan. Maraming salamat sa inyong pagpupod sa aton nga programa. Kaupo ninyo sa subong nga aga ang inyo mga ilokap. Ako si Police Corporal Irin Magarso. Ini ang inyo tagabalita, Police Major Rolando Aranyo. Inyo, Masaligan. Masaligan. Ilonggo Cops on Air! Programa sang Iloilo Police Provincial Office nga nagadulong sa inyo sa mga balita ag impormasyon tuhoy sa proyekto, inisyatibo kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Cops sa pagmintenar sang kalinong kag katawhayan sa probinsya. Ilonggo Cops on Air! Ilonggo Cops on Air!